ang heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Naguyop sa hinalang mabugnaw nga hangin? Ay! Katugnaw pa! Ay! Abi ko anay kung alko lang nakapatsyag. Maghalong ka mo sa pagpanaog, ha? Kay tama ka danlog sa ngalintang nga bato. Okay nang! Wow! May tubig diri sa tunga sang mga bato. Anay ka bala? Kay hikapon ko, be? Hala! Katugnaw! Ay! Ako man, be! Ay, hala! Katugnaw! Daw naghalin sa freezer ang katugnawon? Kadami diri, no? Wala gina ko yung maginulsol nga nagkadto ako diri. Ako man? Dire
Dali naman kita, oh. Uy, Babet, girly, dali ka mo. Ato na sila, oh. Uy, ang mga hapon ka Koreano, ato naman sa piha ko. Babay, ilan ta sila, ah? Hindi bang gihapon kita mag-insindihan ay kung mag-upod sila sa aton? Katahom gid tulokon sa mga shell, ngara sa dingding. Anay ka? Matuod gid pala ini nakita ko? Mga shell nga napilit sa dingding sang kuweba? Aber, himutaran ko sang maayo. Hala? Shells gid matuod? Buot silingon? Nalubong sa tubig ang kuweba nga ini. Kag hindi lang ang kuweba, kundi pati ang bukid. Hala, grabe gid ang duog nga ini ba? Sulit gid yung pagkadto ko dire. Hala, di wala na ako makabati sang gahod sa mga kaupod ko, hawa. Hala, aber, lingiun ko sila sa likod ko, be. Wala sila? Ano? Sa di na pala sila nagkadto, man? Ay, mapadayon ako, Kay kanami gid sa mga talan-awon dire, oh. Ay, matubang ako sa ginhalinan ko. Ay, Diyos ko! Ang isa ka Koreano? Ari siya sa tubang ko, Kag nagadugo ang ilong niya? Hey! Your nose is bleeding! Gintrapuhan niyang iya ilong. Kagdawala lang sa iya, oh. Where's the others? Do you think this is the right way? I think we're lost. You're not lost. Come with me. Come. Hala, kaya miyami isang kamot siya ba? Nga pala nga nagadugo ang ilong niya, oh. Hindi pala nga may snowman sa Korea. Dapat mas anadyasan sa akon sa amo sini nga lugar. Pero makatilingala, oh. Nga wala man nang sa nagagwa nga aso sa baba niya kung maghambal siya. Hindi pareho sa akon. Nga sa sobra katugnaw, kag first time ko nga na-eksperyensyahan ini, may nagagwa nga aso sa baba ko kung maghambal ako. Where are we going? To a place you've never seen before. Wow, ha? Amo gali, nga kaina pa siya sang sagad dikit sa akon. Sang nagkuha kami sa mga laragway. Siguro, crush niya ako mo. Kag gusto niya ako nga masolo, gari nga nagasagad siya sang sunod sa akon. In fairness, gwapo siya. Kag kanawong niya ang mga lalaki nga ara sa bida sa mga Korean novela. Ay hala, sign na bala inis ang bag-o ko nga love life? Have you been here? I'm alone here. I need someone to be with me. Okay. Kaward man sini sa iya man. Kadamo sa mga kaupod namon pakadto diri. Tapos, masiling siya nga ginasubuan siya. Ate, pasikon kasubong ko, broken-hearted man siya. My name is Kara. And yours? Lee Park. How do you find this cave?
isn't beautiful. The rock formation is amazing. What do you think? It's very lovely here. I'm glad you came. Oh, gintulok niya ako. Kasubong ba lang ha? In love siya sa akon. Oh, hala? Ang bumilya sang flashlight ko. Doon nagapiraw-piraw haw. Subong pa bala ini mapunder? Ay, wala na gido. Napatay na gid. Kadulong. Ay, makos ako siya. I'm afraid. Oh, hala? Ano pala ini man? Tama katugnaw. Kakatigas ang lawas niya nga ginakos ko. Hala, hinali ko lang nabatsyagan ang kayami nga amo sini sa napatay si lolo ko. Potso na sa kuntani isang nurse ang habol sa nag-abot ako. Habang ginhakos ko siya sang hugot. Mamungi ako sa iya. Ay! Hala, nabuyan kong flashlight. Malin ako dere. Mapalaya ako sa iya. Oh, Diyos ko. Kalain sa nagasulod sa hunahuna ko. Masikon morto ato sang isa ka Koreano. Malin ako dere. Kadulom, habang mangapkap ako. Oh, Diyos ko. Buligi man ako ay. Buligi ako. Kagahod, makalbulo mo lang huni sa mga libo-libo nga mga bats. Ngari dira sa sulod si Kuweba. Hindi ako dapat na mahandok sa ila. Hindi dapat. Mapadayon ako sa pagtakla sa mga bato. Bahala na kung magkalapila sa mga kamot ko kung mga batiis. Para, makapot na lang ako dira sa mga bato na makita ko sa unahan. Hindi. May kasanag nga naghalin sa akong likod. Siya? Siya ina! Ang morto! Nagasunod siya sa akon. Hindi niya dapat ako nga maabtan. Makalambot gid ako sa babas ang Kuweba. Hara na. Makita ko na nga akong mga kaupod. Mataklas pa gid ako. Mintas may mga bato. Ako nga mataklasan. Mataklas ako. Misan madanlog pa ako. Misan mapilas ako. Sang madamo nga bisis kag madasma. Kag makatupa sa mabugnaw nga tubig. Pero hindi ako maguntat. Hindi niya ako dapat gawaabtan. Hindi gid. Ang buhatan ko, maabante na lang ako nga maabante. Kag hindi ako magbalikid. Ibasi kung mapalapit na lang siya sa akon. Hindi! Nagpalapit na gid siya sa akon. Kagang kasanag na naghalin sa likod ko. Hindi! Naragay! Hindi! Nadakpan niya ako! Nagalubong sa akon mga tilang iya mga kuko. Hindi! Ito hindi na makakas ang kamot ko nga nagkapyot sa mga bato. Hindi! Ginabutong niya ako papanaog. Hindi! Kasakit sing lawas ko nga nagapag-in sa mga bato. Hindi ko gid na makaya ini. Hindi na gid.
kalasangid ng palit ko sang butong niya sa akon. Aragay, abang, wala man kami nagapanaog. Ang akon mga tiil. Daw nagapalang minod na sa tuman nga katugnaw. Kagang mga kamot. Daw mga yelo na sa katugnaw. Amo ang nagauyat sa akon mga tiil. Gusto ko nga magsinggit. Habang wala sang may nagagawa sa akon pipig. Gusto ko man nga maghibi sang todo. Habang daw nagmala ng akon mga luha. Bulig. Kinahanglan ko ang bulig. Kara! Kara! Mga kaupod ko, tingog nila'y na. Ari ako dire! Ari ako! Kara! Diri! Alay! Diri! Hindi. Ako ina. Lawas ko inang ginatamdan nila. Nga mo sini. Nga makita ko nga akong lawas. Aragay. Hindi. Ari na ako sa tubig. Diyos ko. Patay na bala ako. Hindi ako makaibalong maglangoy. Aragay. Buhi ako. Hindi ako magupod sa imo. Hindi. Ano ini? Kasanag? May nakita ako nga kasanag. Kisami sang balay? Kisami? May nakita ako nga kasanag. Ang akon mga kaupod. Nakita ko sila. Pati ang amon tour guide. Mabangon ako. Kara! Salamat! Nakabugtaw na siya! Tubig! Time na ninyo sa tubig! Magabiyan sa daganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Magamisteryo sang kamu. Number 1 Basta Radio. Come on! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host
kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Radyo Bacolod Number 1 Basta Radyo Bumbo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit.
agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaroon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Ay, gusto ko na gid bala nga maka-boyfriend. Gusto ko na nga may ginapalangga, no? Ate, bahala ka. Pwede mo man siya nga bulagan kung mahibalaan mo nga babae galing kasing-kasing niya. Masakit lang ugaling. Pero at least, hindi tuman kasakit kung kasal na kamo. Kag itampad niya sa imo nga lalaki gali ang gusto niya nga buhaton nga ulunan kun gabi. Pero feeling ko lalaki gid si Luke. Oh? Kag nga nakasiling kasi na? Nadumduman ko, day. Grabe gid ang tulok niya sa cleavage ng babae last time. Ati kun amo, lalaki gid siya eh. Pwede mo na nga sabdon siya Amo man sina ang BF ko, no? Mahuyugon man magtulok sa cleavage. Bisan pa nga ang amo nga cleavage, produkto lang sang gahom sang push-up nga bra. Hindi. Ano abi kun si Luke naman ang hagaron ko nga maggwa? Ay, husto?
Tawgan ko siya karon ah. Sabat dira ahaw. Ginapamangkot ko malang ikaw kung pwede kita nga makagwa buwas. Sa di kita makadto? Wala lang. Makaon lang sa gwa ah. Wala. Wala siya nagsabat. Ay, basi kung may lain ka nga kadtuan. Sige na lang ah. Sa daso na lang kita maggwa. Ay, kanugon. May importante pa tani ako nga ihambal sa imo. Ano inaaw? Boss ko nagan ihambal sa imo. Pero, do may mas importante ka nga kaladtuan, boss. Hindi bali na lang ah. Ay, hindi. Wala ko sang katuan, boss. Sige, magwa kita. Sagwa kita makaon ha? Lunch o kung dinner? Dinner na lang ah. Pagkatapos naton simba. Okay. Sugatol kay ko, boss ha? Madali lang. Oo nga ah. Wala ka bala sang ihambal sa akon? Oh, abi ko ani kung ikaw may ihambal sa akon? Kwan. Ang buot ko silingon. Wala ka bala sang ginasekreto sa akon? You mean, base ko may asawa na ako? Amo balay na? Do amo sina. Wala pa ako sa asawa, no? Girlfriend ja? Wala man. Sigurado ka? Sigurado kita ko. Damit mo naman kag nasikilana ng mga parents ko, di ba na? Sa banta mo ayan, mapasugot pa sila nga magpangaluyag ako sa imo kung may girlfriend na ako. O hindi gani, asawa? Si mama pa ya, nga relihiyosa na katama, no? Okay nagapati na ako nga wala ka sang sabit. Good. Wala na? Wala sa ano? Wala ka na sang sekreto? Hindi ako sekretive sa isang tao, no? Sigurado ka? Sigurado ako nga wala ako sa ginatago sa imo. Okay. Nakulitan ka sa akon? Natakan ka? Akig ka? Of course, wala. Ano ka wala? Good. Kwan, may nakita ako nga restaurant nga nag-serve sang paborito ko nga food. Gusto ko kung tani nga ikaw ang hagaron ko dito. Okay lang sa imo? Siyempre naman, no? Siyempre. Okay ako kung din ka mas komportable. Dire ko siya gindala sa ginkauna namo ni Giovanni. Na-notice ko nga, samtang nagahulat kami sang amon order, do hindi siya mapahamtang. Do may ginaproblemahan siya. Ano ba lang problema siniha? Anong ginaproblema niya? Ang iya naman niya gender? Oh my God! Not again, please! Wala. Kahipos gid sa iya ho. Look. Something wrong? Oh, nothing. Okay. Tiff, total, wala pa man lang gin-order na itong pagkaon. May hambal ako sa imo, ha? Ano, ina?
Makahuluya eh. Ay, hindi ako makasiling nga makahuluya matuod ang problema mo. Tubtob nga, hindi mo masugid sa akon kung ano ina. I'm broke. Ha? I'm broke. Wala ako sa kwarta. May dala ako diri pero medyo kulang. Sipot na gid ang unod sa ATM ko eh. Wala naman ako sa mautangan pa. Ang tanan siguro nga mga abyan ko, nautangan ko na. Kaya hindi naman ako pwede nga mag-cash advance sa mga credit cards ko. Sa sweldo pa ako makakwarta. Naubos sabing katapusan ko nga sweldo eh. Ha? Ay, nga ahaw. Hala. Wala siya nagsabat. Tiff, pwede ba na i-split lang anay natin ang balayran natin dari subong? Pero hindi ka lang magkabaraka. Bayaran ko ikaw kung magsweldo na. Ibalik ko na sa mga share mo sa kauno natin subong. Ay, no. Okay lang hindi na lang pagbayari kung gusto mo, ako na lang mabayad sa kauno natin subong. Para nga maruling mo pang nabilin mga kwarta. Thank you kita. Angel ka gid sa akon. Taguan na lang nabilin mga kwarta Panggas mo. Remember, layo pang sweldo. May naipit na ako para sa gasolina ko. Nakita ko lang ginapangita ko nga kulon sa isa ka shop. Dito ko na lang gamito ng kwarta. Hala. Wala siya sang ibayad para sa pagkaon namon. Pero may ibakal siya sang pangporma. Ay, do nahuya man ko ba? Ganip. Ano ganito ihambal mo sa akon? Ha? Kung nga angari kita diri subong, tugod may ihambal ka sa akon, hindi ba la? Ano ina? Batunod mo na ba ako? Kwan. Isugid ko ng kuntani sa imo nga nagaplano kami ni Lala kag Esther nga matukod sa negosyo. Ano nga negosyo? Mabaligya kami sang tempura, kikiam, dason, squid balls. Kay mabakal ko na inasubong mo. Ew, I don't eat kikiam. Ay, ako paborito ko na iya. Ilabi na kon may spicy sauce. Ina lang ihambal mo sa akon? Oo. Kwan, mangayo lang tani ako sang advice sa imo Pero, paano ka gali maka-advise? Kay wala ka man nagakaon sang kikiam. Ang ginakaon mo lang gali among social nga mga pagkaon. Abay, hindi man ano ka? Baskog ba bala negosyo nga ina? Kuno man, kag isa pa, kami nga tatlo, grabe pa kaunon sina. Ati ko na mo, good luck. Goodbye man Kuntani, ginbasted mo na lang siya dayon Do kahuluya man day no. Do magwa na yak karon nga mas ko lang siya nga gin-down tungod broke siya. Basi kung sukmatan pa niya ako no.
Basi hambalo niya ako nga. Rich ka pa, pagaling ginapangita mo. Pero, ano si mo, how? Wala ka na blasang plano nga batunon pa siya? Wala na, no. Ay, makaluluoy man nga, look. Wala siya makahibalo. Nga jutayan ka na lang niya nga nangin girlfriend. Sorry na lang siya eh. Ideal girlfriend pa naman ako. Thoughtful, caring, and sometimes should be very submissive, no? Submissive to what extent? Sa ako na lang, ina, ah. Okay lang ba sa imo, day? Kung i-blind date ka? Oh? Ay, nga, how? May pa-blind date ka sa akon? Wala, mangita pa lang ko. Okay lang sa akon, ah. Mangita ako sang retrosexual guy para sa imo. Ano naman ang retrosexual nga, ina, ha? Otod sang metrosexual guy? No! Balis ka din na sang metrosexual. Sila na iyang mga lalaki nga wala labot sa mga latest fashion trend. Kag wala nagakadto sa beauty salon. Basta areglado lang iya kag presentable ang itsura nila. Okay na sa ila. Bisan tayaan mo pa sila sang pusil sa ulo. Hindi mo gid mapasugot nga magpabutang sang nail polish. Labi na kon, Pink? Yeah. Ate, sige ah. Gusto kong amusin nga sahi sang gayday. Hindi ko yung gusto sang lalaki nga nagaproblema sa mga bagay nga dapat mga babae lang ang nagaproblema. Pangitait ko sang lalaki nga ang ginaproblema, amo ang problema gisang lalaki. Pareho sang? Pareho abi sang pag-maintain sang balay nila. Kag sa mga kagamitan dito. Oy, day, nanamian ko ya sang lalaki nga hindi na kinahanglan ang plumber para nga magkaayos ang gripo kag sang CR. Okay ah, panumdumon ko gid ina. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan.
Best Educational Program. It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines! Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? Good an embrace without the one that you miss. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Tama na ang kantidad nga ina sa ipabuhat ko sa imo. 100,000 ka pesos para sa 2 ka tao. Pero buhata ina sa madason nga simana para mahatag ko dayon sa imo ang kwarta sa tiyon nga madispos mo na ang mga bangkay nila. Kaglaro,
Sa diin na ang kulintas. Ang kulintas, ara sa mayo nga kimtangan. Ang hinambalan naton, dalon mo ato sa akon. Busing, money first. Amoy na ang pagdumdum mo. Apang amo na ining katapusan mo nga pagkakita sa ako laro. Kagwala ako sang sulan nga magpatay sa imo, kundi ako mismo ang mapatay sa imo. Laro. Nagsiling ako sa imo nga makuha mong kwarta sa wala pa matapos ang transaksyon sa adlaw nga ini. Ang tanan nga kwarta, Busing? Oo. Makuha mo na sa hindi pa matapos ang adlaw nga ini. Una mo, ti makuha mong kulintas kung makler ng kwarta eh. Sakon ka, laro. Sakon ka. Okay. Manawag ako sa bangko. Agod mapadala tayo ng kwarta. Ati maulat ko may telepono tas may tupad sa tanong mo? Ato na siya, ho? Isa pagid ka bandol ng kwarta. Kaya kung matag na niya ang kwarta, hatagan ko si Jack sang katunga bilang regalo sa ila kasal ni Lorraine. Tapos na. Na-transfer na. Ate, pagkatapos ko sa pag-inom, manawag ako. Ibaloon ko kung kompleto ng pag-transfer sa kwarta. Kaya sa wala pa, may ipakita ko sa imo. Magulat ha, kaya kuha ko sa akong bulsa. Are. Plastar ko sa lamisa ining drawing ini, ho. Ano ina, laro? Amo ining sketch ang kulintas ni Lorelai. Bay, amo ini? Magnifico. Si Lorraine ang nagdrawing sina. Kuha-kuha ganyan dagway sang amo nga kulintas ba? Daw sa hindi ako makapate. Napulas niya ang drawing, ho? Nagalabaw ang puntas ang iya dila sa kakunyag pa. Galalaway sa daw sa mabatsagan kong puwersa sang amo nga bato. Sa sulod sang 20 katuig, ginpangita ko ini. Kag nagpatay ka sang tao, bangod sina? Ang kabuhi, wala sampulos kung ikumparar sa alas nga inilaro. Wala sa bisan sino nga nakaibalo kung anong gahom sang kulintas nga ini. Bisan si Bernard Galindo, wala makaibalo sina eh? Wala. Buang siya. Nagapaminsar lang siya sang kwarta kung mabaligya niya ini. Kang nagdumdum siya nga may isang niya ako. Amo nga ginpapatay mo siya? Kasimple. Ginsalig niya sa iya anak ang pagkatipan sa iya gamit. Kagang iya anak nagsuspitso sa akon. Nga akong nagpatay sa iya. Apang isa lang sa kabata. Kakahapos lang para sa akon nga sabutahion ang tangke. Nakaibalo ako yang nga maayo magsalom si Bernard. Kung nabatsagan niya nga nagagawa ng nitrogen, kang nagtinguha siya nga magbutwa, apang ginpunggan ko siya nga makabutwa. Hindi ako violente nga tao. Ang matuod,
Wala sa mag-antos. Nagayuhong pa siya samtang nagasarurot pa idalom. Napatay siya nga malipayon. Amoy na nga akong ginregalo sa iya. Pero wala ako makasiguro kung bala napatay siya tungod sa gahom sang kulintas ni Lorelai. Madugay man kayo, gagin palayo sa mga Galindo ang sumpa ni Lorelai. Apang subong, mapatay na sila tanan. Ang kulintas mangin ako na. Mangin akon. Sa pagbanta ko, nagsala ka. Jack! Dali ni! Updi kami sa pag-inom! Oh, anong ginasi... Ba? Jack Galindo? Ikaw? Aba! Hindi ako Morto Van Dyke. Abing sketch ngayon na... Nakita ko ngang sakayan nagadabdab sa kalayo. Nakita kong sakayan mo nga nasunog. Akong may kimuan sad to. Ipalayo diri ang ido mo, Van Dyke. Ang klas nga hotel nga ini, hindi maluyag sang rambol. Laro! Animal ka! Patyon ko ikaw! Patyon ko ikaw! Patay ka na sa mga tinyon ngayon eh! Ay, hindi no! Manggarano na ko yung tao! Nagalaom ka bala nga mahimo mo na sa akong laro? Ha? Nagdumdum ka nga maisahan mo ako? Ginhimo mo ako nga daw sa buang, ganit dunoton ko ikaw sa akong mga palad. Ang tanan nga nakuha ninyo sa akon, mabalik sa akon sa sulod sa isa kasimana. Mautik lang ako sa mga tao, kagang tanan, mabalik sa akon. Kakun madula ng tanan sa inyo, amo ugaling kag ayamon ko kamo. Ayamon ko kamo kag ihawon nga daw sa mga sapat. Nagadamgo kapag yapon, Van Dyke. Hindi mo makuha ang kulintas ni Lorelai. Animal ka! Ginpatay ko na kung tanay ikaw sa ginpatay kong imamay! Kung na mo nagsala ka, gid, Van Dyke. May i-propose ako sa imo. Propose? Animal ka! Nagadumdum ka bala nga makipag-propose ako sa imo sa isa ka katulad mo? Buhaton mo ina sa luyag mo kag sa hindi, Van Dyke. Buhaton mo. Soy Pablo, magwa ka na dra. Oh, bay. Kinkapoy man ako sagad sa duko sa likod sa mga tanumba. Pero bilib gid ako sa mga hapon. Oh, tanawin ni. Kagamay lang sining video recorder ngayon ni. Kuhaon ko na yung jutay nga tape. Tama katag sang kuha. Amo man lang sound. Babatian ko pa ganing lagatik sang ay sa baso ni Laro eh. Bay, animal ka, Laro. Animal ka, Jack. Maria? Ari na ako. Oh, bay. Oh. Aga konsum superior sa akon rand. Mahimo ko ina ipaisip ang mga buho sa iya panit. Wala bala kita sang na-miss nga butang, Jack? Wala na. Sa kalalangan sang video recorder nga ini, Van Dyke,
Na-record namon ang pagkumpisar mo. Sang imo sining mga racket. Kay nakaibalo ka na kung ano ina. Amo inang inugbayad sang isa ka tawo agon magbuhat sang krimen para sa imo. Wala sang masapak sa tape ngayon na, Jack. Oh, ba? Nakita ko nga nagsinya si Van Dyke. Ginsinyasan niya sa palikom ang iya bodyguard. Oh, ba? Salakayon niya sila ro. Unahan ko niya! Hay! Tikman, naigo sa magtimbang ka pa nagalubid siya sa kasakit. Manawag ko ang ambulansya! Kinanglan niya ang doktor! Kanugon nga wala kami makaabot dayon. Nadilid ang eroplano eh. Ayaw gali. Sila nga akong mga abyan nga mga scientist. Si Dr. Hayden kag si Dali Ross. Bago lang sila makasal. Ginakalipay ko nga makilala ka mo. Thanks. Nakaibalo ako nga ma-enjoy kami dire. Salamat kagit pahibalo mo kami, Lorraine. Ginatagan mo kami sang panahon nga makauna sa pagpangusisa sang artifacts sang Isabela. Nakaibalo kami nga buwas. Mabaha na diri ang mga reporters kag ang mga iban nga katapos ang magazine. Amogin man sinang amon tuyo, Hayden, Dali. Luyag namon nga ipahibalo sa bugos nga kalibutan ang parte sa sumpa ni Lorelai. Good is a heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama, Hawla nga Pulawa. Hawla nga Pulawa. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan.
Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan.